Okay, sa liwat ba yung aga naman sa inyo mga kabyanan? Yari naman kita sa atong palatuntunan diri sa akong YouTube channel. Padayon lang sa pag-subscribe. Kag ginapasalamatan ko gid ang inyo nga pag-subscribe diri sa aton nga palatuntunan. Idulot ko sa inyo ang isa kambahanon. Antes na yari anay gina-shout out sa kay Lacrio pa Colarin kag subong man sa OFW nga si Maria Dinusta kag sa mga Putato family sa barangay Mansakol, Sigma, Capiz. Yari ang isa ka ambanon nga nagatigulo igadulot ko. Mapinut ang dughan ko, ukalipay sa diin ka na. Ang mga kasakit pahagan-hagana kay ini dughan ko, daw halos maribenta bangod sa itong pinanugan mo nga inuging pera. Mapintas ka kag dili sing mahinang panahon, maluib ka gali sing kagit puso. Ang masanag kong hantong ginbuslan sa kadulong, subong sa adlaw sa sidlangan nga kinulapang sanggalong. Apa may kahigayunan pa nga kita ang magmalipayon, may kahigayunan pa nga malambot ko ang mga handong, ikatulot ko sa imo paghigugmang mapaino puson. Abot liwat nga magbalik, pagpalangga mo sa akon. Apang may kahigayunan pa nga kita ang magmalipayon, may kahigayunan pa nga malambot ko ang mga handong, ikatulot ko sa imo paghigugmang mapaino puson. Labot liwat nga magbalik, pagpalangga mo sa akon. Labot liwat nga magbalik, pagpalangga mo sa akon.
yung tuli, no? Ang ato ng bahanon nga nagatigulo, igadulot ko. Upod sa to, yari naman, ang ginapangabay, kung madamo nga nagapangabay sa sining ang bahanon, nga nagatigulo, tigkiliwi. Umpisa sa bulan sang Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. Bulan sang tigkiliwi, labi nagit kun Agosto. Amo ini nga pinulan, ang tuman kapamigado. Maayo lang ang mangkarano, kay matauhan ang pag-iho. Septembre, Oktubre, Nobyembre, diyon naman sang tig-alari. Kakalipay ang mga tiyanggi, kay madahog naman ang whiskey. Magkalap sa adlaw, ininom pagkagabi, pag-freezer, yutay bilin sang party. Nagatanggap sa kusang ahinti. Pag Disyembre, tutupag Enero, malipayon pa ang mga tao. Pag intra bulan sa Pebrero, nagkalibog naman ang ilaulo. Pangot ang sikul krapeng, kinagyan sang tungko. Babay na lang ang gasto, katul naman sa ulo. Kay inutangan pa natin si porsyento. Septembre, Oktubre, Nobyembre, diyon naman sang tig-alari. Kakalipay ang mga tiyanggi, kay madako naman ang whiskey. Magalat sa adlaw, ininom pagkagabi, pag-freezer, yutay bilin sang party. Pangot kay nagatanga sa kusang ahinti. Pag Disyembre, tutubag Enero, malipayon pa ang mga tao. Pag intra bulan sa Pebrero, nagkalibog naman ang ilaulo. Pangot ang sikong krapeng, linagyan sang tungko. Babay na lang ang gasto, katul naman sa ulo. Kay inutangan pa natin si porsyento, kay inutangan pa. Binhi kag abuno.